balita, banat, bulig. Mga development sa agsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Kag karon, yari ang balita, banat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Lunes. Yari kita sa ika-8 na nga petsa or adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta? Magainop na na kita tubdob sa tagna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukana. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aga pa kay nasang banwa antes magsanaaw ang kalibutan mga kaaksyon ba puwerte. May aksidente na naman nga nagluntad sa Circumferential Road sa Barangay Alihis sining syudad sang Bacolod. Pagro halong-halong gida sa mga kaaksyon ta nga pamati man diri sa aton sining pangalagad kung subagay unay ang aksidente pero mas nami nagid kung nagahalong ang tag-isa or tagsa kada isa sa aton magahalong gid kung may salakyan kita o nagamaniho para wala sang madula nga kabuhi. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta ang atong sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast sa sining udto. Magainop na kita karon dugay-dugay dalang mga balita gikan sa atong sining mga aksyon reporters. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay ang Kapitolyo Provincial si Aksyon Marlon Hinovia sa liyadahon ta mga kaaksyon na mga balita karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial. Kalakip man nining balita sa Bacolod City Government Center, 32 ka mga nagparehistro sa Bacolod wala na aprobahan sang ERB. Sa BCPO naman nga balita, 2 patay sa natabong aksidente sa separadong lugar diri sa siyudad sang Bacolod. Anok po naman nga balita ni Aksyon na John Diaz sinimay kang tanan sa lalaki patay matapos ginlutang, ginlabo, kaginbuno sa syudad sang Kabangkalan. Ang driver truck nga involvado sa aksidente balato sa Banwa sang Ibi Magalona natala nang i-release na pamilya sang minor de edad nga biktima. Wala na planong magpasaka pa sang kaso. Sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Barangay Panukoy, pinakaunang barangay sa syudad sang Bacolod nga nakabaton sang Seal of Governance for Barangay Affairs mga kaaksyon. Kaga 30 ka mga fire volunteers sa Barangay Panukoy ginpaidalom sa 5 ka adlaw nga paghanas sa idalom sang BFP Bacolod. Sa balita naman kay Aksyon Artay Hupon sa Special Assignments Preparasyon sang NFA Negros Occidental plansado na para sa natalana nga pagpamakal sang humay sa bulan sang Setyembre para sa buffer stocking. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gote, binimay kang tanan sa more or less masobra 20 ang edad nga lalaki nagpanguha sang kayog. Ining pakinason balaho na lumus kuno ini sa amo nga lugar kag search and retrieval operations nagapadayon. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang Kapulisan or dito sa San Carlos City, isa ka persona na dakpan sang Kapulisano sa syudad sa San Carlos angot sa pagbayular sang Republic Act 9165 ukon illegal drugs. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Binalbagan, 3 ka mga personaho arestado bangod sang illegal nga pagsugal sa among nga lugar. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Pilipinas posible hindi makabaton sang libre nga bakuna. Kag COVID-19 positivity rate sa Metro Manila, liwat nga nagsaka suno sa okta. Mga doktor, suportado ang plano nga investigahan sa nauyang or plano nga investigasyon sa nauyang vaccine. Kaga Komisyon on Eleksyon pagatalakayo no ang dugang allowance para sa mga manunudlo sa poll workers. Fibox naka-record sang pagsaka sang sulfur dioxide gas emission sa Taal Volcano. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos mo like kag share ti ang mensahe mo naman, no?
basta jutay lang para makomodaran ta mga kaaksyon. I-like lang kag i-share ang aton sining nga Facebook page mga kaaksyon, no? Para nga mabasahan ta ang inyo sining nga mga mensahe karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Higit lang mga kaaksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. Sa kay Andy Saludares, may lang pamati, Andy Saludares, ang barangay Imets del Pilar, Pontevedra, no? Likewise kay Emily Morden, sang barangay Kabog, salamat gid, no? Emily Morden. And Rodora Sicoya, may lang pamati, Rodora Sicoya, Jocelyn, no? Kag lakip na kay Gian Resisyo, salamat gid. And Rochelle Folinso Susana, sang barangay Pandanon DSB, no? G Matagwan, thank you so much gid kag Ray Flores Baryoga, salamat gid ah. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagapamate kay RG Villarete, no? RG Villarete. And Rose Berha, thank you gid Rose Berha, Apple Iscartin, Winalin Dolos, Emily, okay na basa tanin kay Emily Morden, no? Lorito Aluba Molinyo, salamat gid Lorito. Ayan Baculado, thank you so much Ayan. Kay Madam M. Sabuso, Maria Belia Alba Rendon, salamat gid, no? Inday Blasa, thank you gid, salamat gid. And Madam Georgia Gargasiran, thank you so much gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Dali lang kay Mang Siding, tadi ko mayari pa, no? Sige, ayos. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Daligid lang, standby, mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability.
Kasaysayan nga ginpadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay lang sa bag-ulang naka-tune in kag bag-ulang naka-kuan sang inyo sining mga monitoring set. Karon dugay-dugay basahon ta ini ang dakop ka, daog ka, rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Basi ikaw nang magabutan sa rolita kundi manami kay may bitbiton kagid sa imo nga pagpanaog diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon lang dugay-dugay paano magkapasakop sang aton sining promo daog ka adakop ka daog ka rolita promo mga kaaksyon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Ang hisayod tanay sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters on standby. Si Aksyon Alvin Graba sa patrol kay nasa nga gamay pasidungog kag may programa ginhiwat dira sa area sang barangay Panukoy, no? Ining barangay sa mga nakabaton sang Seal of Good Governance for Barangay Blaho. Kag ining 30 ka mga fire volunteers sa barangay Panukoy ginpaidalom sa 5 ka adlaw nga paghanas sa idalom sang BFP Bacolod. Nga
ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex daga malipayon karon no ang mga pumuluyo ka barangay officials sang barangay Pahanukoy diri sa siyudad sa Bacolod. Bangod opisyal na nga nabaton ang award bilang Seal of Good Local Governance for Barangay. Sa diin sunod diri kay punong barangay Yolanda Bibing Noble, ini ang nahauna nga barangay out of 61 barangays Action Rex sa siyudad sa Bacolod nga nakabaton sa pasidugog gikan sa DILG National kaga nalakip na diri Action Rex ang Bacolod sa 17 ka mga barangay throughout Western Visayas nga nakabaton sang Seal of Good Governance for Barangay. Sa diin sa pagpamulong-pulong kaina ni Kapitan Noble, iya gi-presentar Action Rex ini tatlo ka mga qualification nga napasar sang barangay Pahanukoy para sa national nga level bala Action Rex. Number 1 diri amo ang peace and order sa diin sa presentation sa ila barangay sa DILG ang barangay Pahanukoy amo ang may pinaka lowest crime rate out of 3 barangay under sa police station number 8. Kunti sa police station number 8 ara ang Singkang, ang Tangog, ara man ang Pahanukoy. Now ang Pahanukoy amo ang may pinakanubo nga crime rate sa tatlo ka mga barangay under sa police station number 8. Ikaduha diri Action Rex ang financial administration sa diin sa pag-audit Action Rex sa ara kompleto ang budget, wala man kapin kag wala man sang kulang. And number 3 diri Action Rex ang ila sini nga disaster preparedness kung sa diin kung ang paghahambalan barangay disaster risk reduction management program equip ang ila sini nga barangay sa diin may mga equipment man sila for disaster, especially may ara man sila disaster center na pahamtang within sa barangay, and at the same time Action Rex kay kumo ang ila sini nga programa sa barangay risk reduction management program kay naklasify abi ang Pahanukoy sa disaster prone area. That is why suno diri kay Kapitan Bibing ginpakamaayos ang ila sini nga barangay na halos kompletohon gid ang tanan nga mga ekwipo nga ginakinahanglan man Action Rex. Okay na ining plake formal na ginhatag man ni Madam Madayag ang DILG officer diri man sa siyudad sang Bacolod sa diin sa pamensahe man ni Bibing Noble iya inigin balik ang pagpasalamat kag pagdayaw number 1 sa Ginoo, ikaduha sa mga pumuluyo mismo sa barangay Pahanukoy. Ang Pahanukoy ni isa lang ni sa Bacolod? Una nagasulog sa Action Rex out of 61 barangay. Iba niya nga mga areas may mga upod no? Oo, ang Pero ibang nga Bacolod area. isa lang? Kaisahanon sa Bacolod, una man sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Oo, yes, Action Rex. Sunod sa iya, kabahin ini sang iya sini nga dedikasyon. Ang ini nga award, iya ginabalik mismo sa mga pumuluyo sa barangay Pahanukoy. Of course, ang pagdayo kag lubos nga pagkapasalamat sa mga barangay official nga nangin kabahin sa iya sini nga liderato nga halin sa pagsugod ya hasta sa karon full support gid Action Rex ang mga barangay official kunti nagpungko na siya 2018 mo fight bilang public servant wala man siya sang experience, only ang iya lang diriya nga desire nga makatuon, makapamati, maubra kag magperform sa iya sining official function bilang barangay official Action Rex. Ari ang iya sining mensahe pagpasalamat man sa taga barangay Pahanukoy. Magandang buhay, barangay Pahanukoy. Amo na ni ang resulta sa aton nga pagdinobigay paghatag ng kooperasyon sa mga programa sa aton nga barangay. Ang award nato bilang isa sa bugos nga Pilipinas na nakakuha sa Seal of
good local governance for barangay. Madamo din salamat. Kakabay pa nga pagapadayon ng kaini sa sunod naman nga mga tinuig sa nato nga pagserbisyo diri sa barangay ugod sa inyo mga pinalangga ko nga pumuluyo sa kahalugan. Rex, simpleng mensahe pero doko ang iya sining pagpasalamat sa suporta sa Pumuluyo Action Rex sa iya sining liderato. Kaya na, after man sa program, after 30 minutes, nagtipon man ang kapin 30 o kung 30 mismo, no? Kamang volunteer. Ginatawag nila Action Rex Fire Auxiliary Group Training para ini sa bidin sa communities ang barangay Pahanukoy nga mag-iga pa idalom sa 5 ka adlaw nga paghanas para mangin auxiliary miyembros ang Bureau of Fire Protection. Kaina ara ang presensya ni Fire Inspector June Michael Manuel, ang Deputy Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Sa diinsuno sa iya, after 5 days nga training, ini sila ang pagkakabigo na sa Bureau of Fire Protection bilang mga fire auxiliaries, and they will be the first responder upod man sa mga fire personnel nga naara mismo, no, sa Barangay Pahanukoy Fire Substation para maka-responder action Rex, meaning dugang ini nga manpower para sa mga BFP personnel ngayong kaso gidman may emergency sunog kaga iban pa ara sila action Rex manginhanda ining 30 ka mga ginapaidalong karon sa training. Ari ang pahayag ni Inspector Manuel. Sa ngayon, sir, kakandak kita sa 5 days Community Fire Auxiliary Group Training dito sa Barangay Sang Panukoy para may ma-add sa ating manpower para sa mabulig sa ato when it comes to fire and another emergencies, sir. Yes. Ano ang pinaka-main purpose natin sa sining training, sir? So, ang main purpose natin diri is we have to impart to them on how to be a first responder in your certain barangays para in case nga mag-need kita sang manpower ara ang mga fire volunteers natin para mag-first respond sa kung ano man matabo, either fire or any other emergencies, sir. Upod man sa aton sining mga organic fire. Yes, sir. They will serve as the additional manpower lang para makatulong sa ating mga firefighters, sir. Rex nga kabahin sa nga pahayag diri ni Inspector Manuel. Dapat equipment kita, no? Kunti mangin dugang manpower, maka first responder dapat equip kita sa mga vitamina. Ari ang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka to sa isang vitamin. Sa patrol, inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Karon dugay-dugay aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center standby. Live extension super fiber anagita, no? May connection sa may
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Oy sa mga kaaksyon ta para sa dekalidad nga serbisyo, Riverside Medical Center kita magapadulong, no? Riverside Medical Center may 2,000 nga private rooms kag 1,550 nga ward room. Promo ni nila mga kaaksyon sang Riverside Medical Center, no? Pwede ka tawaga, mamangkutanon or magpa-reserve sa 0939-913-8258, no? Kag 433-7331, no? Riverside Medical Center, di kalidad nga serbisyo para gid sa aton tanan-tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan taring balita ni Aksona Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 32 ka nagparehestroho sa Bacolod. Wala na aprobahan sa election board, no? Yari ang kaunta sa report ni Aksona Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, may 32 tanan ka mga nag-apply, nagligad nga voters registration na diri sa mga syudad sa Bacolod ang wala ginaprobahan na sa Election Registration Board o ni ERB para malakip sa opisyal nga listahan sa mga botante diri sa may Bacolod City. So accord diri kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, sa 31 or sa 32 din disapprove, 31 ang gikan sa may barangay 19 Bacolod City, kag isa naman ang gikan sa may barangay 28 Action Rex. Kung madumduman mo last week nga ERB from August 4 may 41 tanan ka mga aplikante ang gin-question kay ginpatawag sang ERB negligada nga si Man Action Rex. So example diri ni Trinio Canya nga kalabanan sa mga wala ginaprobahan kaya gikan sa may barangay 19 ang gin-relocate na Action Rex dira sa may Purok Pedring, barangay Estefania, base man sa pag-ako sining mga ginpatawag sa ERB hearing. But silingon, wala na sila yan nagapuyo dira sa may barangay 19 kag didto na officially sa may Purok Pedring, barangay Estefania. So kay Kanya makavote kun tani ining mga natungdan nga mga aplikante kung nagparehistro lamang sa insakto nga lugar. So ginpahayag diri sa election officer nga sarang pa makafile sa korte sang petition for inclusion ining mga wala na aprobahan kag subong nga Tiga, anong address nilang gindala Action Dale? Barangay 19. Barangay 19 ang gingamit nilang address. Supposed to be dito na sila sa area sang Purok Pedring, Barangay Estefania. Galing kay change of address na mo. Kung Barangay 19 lang. Ara pa man ng Barangay 19. Why na ng Barangay 19 Subungaw? Ara pa Action Rex. Pero sige nila gidulan na sa eh. kumilik. Okay, kalabanan din Action Rex, mga young people, 15 to 17 nga mga age bracket, nga for sangguniang kabataan supposed to be nga mga voters. So according kay Attorney Kanya, do nga timera sa sang barangay certification na nagapuyo sa barangay 19 pero amo to nila sinigindudahan nga daw kadamo gid sang naga-claim nga residente sila sa barangay 19 pagiman sa barangay ID or barangay certification gini-issue sa barangay. Pero according kay Attorney Kanya, officially dito na sila reside sa may Purok Pedring, sakop sa barangay Estefania. Kagati kung ginusal nila nga barangay ang Estefania. Di ba relocation ng Pedring to? Yes, daw dito sila gin-relocate Action Rex kay sang ERB hearing amo ni ang explanation man pag-ako sining mga kalabanan nga mga ginpang disapprove from barangay 19. Dito na sila sa barangay Estefania, maparehistro gyapon sila? Yes, dapat pero ngayon naman sila sa certification sa barangay. Yes, barangay Estefania. Kaya actually Action Rex, kung dito na sila sa Estefania, pwede sila makadala sang document like mga billing address bala. Seneco, Basiwa, nga may address nga barangay Estefania. Ang problema na kung magamo na madulaan ng residenteng barangay 19, kaya dugin pang relocate na sila mo. Kalabanan ng Action Rex daw jutay nila nga mga residente dira sa area ni punong barangay Kim Peramo. Ti anong matabo na kay Kim Peramo di na nang iya barangay da? Ambot lang. Ang Burgos Public Market, ate gali kay international man ang tao mo, magsining kita international, tanan-tanan nga barangay, araman da sa Burgos mo. Samo-samo Action Rex, mix na lang ati dira na nagapuyo dira sa may lubihan kilid sang Burgos Public Market. Pero ati amo to hambal ni Attorney Kanya,
hindi sila yung makafile sa motion for reconsideration of an MR sa Comelec Bacolod or ERB, kundi mag-file sila action directs in kaso gidman nga i-push through nila ang pagpanindugan nga gusto nila barangay 19 ang registration. File sila sa korte ang petition for inclusion ining mga ginpang disapprove kay subong daw ginpadalang notice of disapproval kag may batunon nila yung mga ginikanan nila action dela raman das barangay 19 dito na action direct sa may pulok pedring si Stefania nagidya Stefania nagidya no sinakpanton ni Captain Sonto kay Kap Jerry Tingson. Kung iparestro na lang na under sa Stefania para nga tibisan paano damo-damo ng Stefania bla? Tila hindi action direct na kasagamay nga barangay. Gani ba? Like base may intention kay bala magpapili sa barangay like FKT pila lang niya ka mga botante ang inganyihon mo magboto si mo. Pero tayo magamba kay Stefania do kadako action direct do kadako gid sang mga subdivision ang imo sini nga libuton, mga kapurukan kag mga kasyanda darabi sa may Stefania. Pero like sa barangay 19, gamay lang tani ang coverage in kaso di man magpangampanya. Swerte mo na ginstrikto no sang Comelec Bacolod sang ERB ang pagsala man sa mga documents. Pero klaro unta action direct kasi nga bisan 41 kung patawag may mga na-approve ya like gin question sang ERB pero gin-approve ang ila siniyang application nga malakip sa official nga listahan sa mga botante. Anong project na sang mga barangay official sang barangay 19 kay daway na dasla tukura na? Amo na ang problema kay kung gamay ang barangay, gamay ang pondo, kalabanan gin pang relocate, ano nang matabo sila action reksa. Pero may exist pa sa gihapon hinang barangay 19 diri sa may siyudad sa Bacolod. Ang ERB action rex ginabugusan ni siya ni Attorney Trinio Canya bilang tiya mo na naga-head no ng ERB kaupod man si Attorney Ano pag itang sakop sa barangay 19 nga mga areas action Delman may diya ka? Hindi ko familiar sa ang nabalaan ko lang ding barangay 19 na muna ding sa unahan talang daantes ang Burgos bla. Last time may bypass operation daw first time ko na nakanta dira sa lugar. Dira sa may lubihan bala may kalubihan da Gabrigya bla. Daw ka kitid man ang mga public action racks sa kagti amo to no naka mga kalabanan diri nga mga residente gin pang relocate na dito haboy sa may Purok Pedring barangay staff pa niya action rec. So ang ERBT magluwas kay Tinyo Kanya members man diri ang Bacolod City School Division nga representative si Attorney Joubert Catalbas kag si City Civil Register Head Attorney Hermilo Pauyon. Ang tingoga ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Out of 41, naging patawag naton, may ara kita naging disapprove nga 32 ka-applicants naton. Mostly, ang applicants nga na-disapprove naton ang nag-apply for registration sa barangay 19. Kaya doon mo na siya ang bulk sang applicants naging patawag naton during the ERB. 31? 32 tanan. 32? Then most of them from barangay 19? Yes. Pero may iban man nga from other barangays? May isa kita sa barangay 28. Sa barangay 28. And ini sila ang reasons is they are not actually residing sa, let's say, barangay 19 or sa barangay 28. Kag mismo during sa interview naton sa ERB hearing, nag-ako magid sila tuod kung diin sila nagapuli. So, based on that, nag-decide ang board nga to disapprove their application. Rex na batian ang dugang explanation ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Tinyo Kanya. Subo-subo na action Rex at nagligad niya registration, nagpila ka, laba-laba ang pila, nagulat ka pila ka oras. Pero ang ending sini wala gid or hindi malaki pangimo sini nga ngalan bilang opisyal nga botante sa siyudad sang Bacolod no. So sa bahin sang sa barangay election sige lang sige hapon ang preparation sang Comelec diri sa may Bacolod City. Update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat din action na Dale Salazar. Kawawa naman no kung ang amigo kong barangay 19. But ano matabo ni barangay 19 sa Palabuton. Mga ka-action si Kapitan Kim Piramo. But ano dang
Ay nano na nakap man daw mawadaan ta mga tao na kumagamon ng sahi isang patakaran sang komisyon ng eleksyon. Kay may mapa-register pa under sa Barangay 19 but gina-refer na sila kung sa din sila ginrelocate nga barangay. Ti Pidring to sila, ti Barangay Estefania sila maparehestro mga kakson. Galing kay ti damo-damo mo. Mugid na. Sige lang, ang malabutan tagid na. Ano mo tabo sa Barangay 19 sa ulihin, no? Ayo, basi madula ni sa mapa sang Bacolod. Pero, ang manami dere, Areo Car Aircon Cleaning Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Dale Salazar sa iluwantang balita ni Akson Art Tayhupon on standby ini preparasyon sang National Food Authority or NFA diri sa diri sa Negros Occidental plansado na para sa natalana nga pagpamakal sang humay sa bulan sa September para sa buffer stocking. Yari ang kautan sa report. Upod na kay Akson Art. Tayhupon Akson Art. Akson Rex, ang request pala sa provincial government sa Iloilo na dapat ining government support price ang initay dapat mapatasan kung tani. Kundi subong existing na pamakal nila arasan 19 pesos kada kilo. So may request na rin kung pwede mapatastasan. Yung palayag na rin ni Bacolod or Negros Occidental Acting Branch Manager nga si Epifanio Cosca nga tali ining sa isang isyo ginatugyan nila dito sa ibabaw sa council ng nanging kabahin diri o kung party members ng council amo ini ang mga cabinet secretaries man sa Malacanang, especially ang ara sa nagauyat sa economic team sa karon nga administration. So laking na lang ganun nga sa pagsigitay ko lang sa uli ang computation kung may lagi man sa changes kaya mo nang basihan sa kung bala may arasan yung case sa pagpabakal nila sa humay. Now sa subong ang ginatmusintrahan diri kay tinagigad may mga meetings mo sila gipatigayon. In fact patigayon man sila gani sa paginalanam sa kay Go Blackson kaya hindi na pa siguro lang subong sa unit number 1 ang preparasyon sa sugod sa ani sa bulan sa Setyembre although layo pa na pero nagalibot ng mga personal sa unit kag paibalo sa mga mga kung pwede di mag-suporta sa ila buffer stocking na purpose gamanang mandate sila na dapat magpamakal sa humay. Sinabi ni Cosca, yung problema kay ang Negros Occidental po na sa sunod ni sa 2 ka bulan, Agosto kag tugtog Setyembre, mayarapan, mga 17 kasako sa bugas nga buffer stocks dun sa aton probinsya. So wala problema, kay sila most likely ang panay na i-augment man sa uli, ang isa lang yun na pag-umpisa na sa ina sinina pagpamakal on September o puliway na sa mga kalamidad nga mag-aagi nga muli makadamig sa mga palay production sa Negros
Dari nga parayag ni Epifanio Cosca ang manager sa Independencos. Ang government support price ang nag-determine is ang council. Ang members ng NEP Council, ang muna nato ng economic managers. Sila nang nag-decide. Computed na ito nila sa babaw. Whatever ko na makam up, na makrap up nila, na analyze nila, na compute nila, amo nang recommend sa government para makakrap up sa government support price na 19. Ang NEP nag-implement na kami whatever ko na ang makrap up nila kag mahimo nila nga for implementation na government support price. In which 19 gihapon sa may mga recommendation na kami nga another incentives nga supposed to be makadugang sa government support price. Hopefully na on process on the process hopefully nga ma-approve na sa aton mga economic managers. We are preparing for that one to the main crop. So, may mga campaign kami, nagagawa kami for advocacy. So, we are preparing, kabay pa ang mga farmers natin mag-participate na sa atong program. So, we are aiming for that, to offer the food security sa province. Pero subong ang stocks tayo bastante. May ara kita gyapon gina-preparasyon lang tagina for Sa parayag ni Epifanio Cosca, ang general manager sa orang acting manager sa Negros Occidental NFA. Ato na balita bulog na tulong sa inyo sa karon sa Life Extension Super Fiber. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinaksyon R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaaksyon. Dari kita na sa sining mga tinion ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level. Kinanglan tala mag-DTX 500 capsule na kita. May ampalaya extract nga bugana sa charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level. Amuning tilawan talikawan tagina. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Sa balita ni Aksyon Art, sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, no? Inimay kang tanan sa duwa ka mga nadakpan blahos ang NBI sa illegal nga pagpataya sang STL ginhilway na matapos nga magpiyansa. NBI ginatumod ang operator sa likod sang operasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anong pagtumod ni sang NBI kung ang lugar man sa Guasang Bacolod nga legal man yung operasyon sang STL pero ting nagapataya nagasulod pa sa Bacolod ni bot na nung matabo sini, no? Aring reporto ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, way madugayan, way gani isahan ka adlaw nimo, piyansain sigida ining nagkaladakpan sang National Bureau of Investigation kon NBI matapos nga nagpataya sa small town lottery kon STL nga illegal bot silingon way sa nagakayigo nga lisensya, permiso kag hindi konektado sa franchise holder nga Super Lucky Bigglers Incorporated. Nagligad nga Biyernes ini gin patagawin ang operation insige na gin pasaka ang kaso Agosto 5 sang hapon. So nakapiyansa sa Gileon. Ining duha ka mga nagkaladakpan nga sanday Arkins, Aro, Espida kag Reyne Magbanwa Lopez. Hindi ni pareho ang kadakoon sang bail o konpiyansa anila nga duwa kay hambal ni NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino. Depende ni kung ano ang kadakoon sang ila sila nga participation. So dako-dako daring piyansa ni Arkins Espida kay naglabos sa 72,000 ka pesos. Ang kay Reyne Lopez naman 60,000 ka pesos. So kung basihan ta ang palayag ni Attorney Baldovino, mas dako-dako ang participation ni Arkins Espida bago dako man ang yasin nga ginpiyansa. Sang pinabangkot namon si Attorney Baldovino kung sino ang nagpiyansa sa ila sa nga duwa, tiway naman ang usisa si Baldovino no kung na sino no basta napasakaan na sila sang kaso nga pag supak o kung na illegal gambling no violation sang Acta Republica 9287. Ano ang dason nga tikang nga himuon sang NBI? Karanti ang pagpati diri sang complainant nga may ara gid sang tawo sa likod sining duha ka mga nagkaladakpan. But silingon may ara posible sang may ara gid sang operator, may ara sang financier o kon maintainer. Amo ning next nga target nga hibaloon kag tumoron gid sang NBI kag may posibilidad man nga base kon mayara man gani public official ang sa likod sa reaksyon Rex. Ugaling kay hambal ni Baldovino ka premature pa nga hambalon nga amo gini nga mga personalidad ang sa likod sa illegal nga STL operation. Klaro ni Baldovino nga ang nagaisahanon nga franchise holder sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod amo lamang ang Super Lucky
Biglers Incorporated. Nga ang mga bet collector ama nagapataya sina may kaugalingon nga dokumento, may mga IDs kag ginarimit gid na iya sa insakto kag may ara kabay share na ang ato sa ni gobyerno. Tikon illegal ya why gid no sa mo ning sa sunod nga may nadlaw hambal ni Valdovino base may ara sila sang another nga operation kaya ang intel report kada bato nila hindi lamang sa sunod sa Bacolod ang operation sa ding illegal nga STL kundi pati na sa iban nga mga lugar dari sa Negros Occidental. Ari si Atty. Valdovino. We want to find out kung bakit sila involved na after the election nandyan na yung operation na ganyan. Walang involvement ang mga local officials dyan. We will try to find out kung but as far as now, hindi pa namin masabi yan, It's too premature. May intel report kami, and aside from that, meron yung Super Lucky Bigler. yes, yung dito, yung operator ng legitimate operator ng Super Lucky Bigler. Sila yung nag-complain, sir. Meron silang benefit sa amin yung mga information. Yun ang sinasabi nilang labay. Ang term niyan is labay. Hindi sila nag-remit sa region. Oh yes, kasi wala naman sila obligasyon sa gobyerno naman unless Super Lucky Bigler na may binabayaran sila sa PCSO. Kung may mananalo. Sila naman, kung may mananalo, siyempre, ibibigay yung panalo nila based on the mga collection nila. Fake, nagbabayad? Yes. Sa mga nakolekta ng mga collectors nila, ng mga bet. Kabay lamang sa palayag ni Atty. Valdovino ang tabono sa NBI Bacolod. Iban nga balita kapakaroon ta no kay sa mga aga na interview man naton diri si ang bag-o nga provincial veterinarian nga si Dr. Limada angot ni sa pagsaka sa presyo sa pila ka mga nagapanguna nga balaklon. Ang itlog may pagsaka pero gamay lang. Ang manok no ing Bisaya nga manok bla may ara sang pagsaka man aksyon Rex Protect kasarangan lamang. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Jan Diaz, standby sa Nukpo. Aryo sa mga kaaksyon ta, dakop ka, daog ka, Rolita promo sa aksyon no Radyo Bacolod. Nagahilapit na, bali next Monday, mga kaaksyon. No? Magpamati lang sa aksyon no Radyo Bacolod, on air man siya, or sa Facebook, no? Pwede gid. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang coupon or coupon, no? Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon sini nga magkadto personal sa istasyon sang Aksyon Radyo Bacolod. Dari kami sa 4th floor sa Will Rose Building, mga kaaksyon. Dala ang imong coupon para magpatiyog sang aton nga dakop ka, daog ka, Rolita. Wow, perti ang sa mga magabutan sa programa sa aga tubtob sa Aksyon Balita Banat Bulig subong programa be nga taga syudad sang Bacolod may tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon kag mag-play kita sang Rolita naton sa dakop ka daog ka promo, mga kaaksyon, no? Ang mga magabutan sa programa naman sa hapon from This Is My Life to Night Patrol Station, magapadulong kamo tubtublas 2 sang hapon sa masunod nga adlaw, no? Magkapadulong kamo diri sa Action Radio Bacolod. Kung magabutan kamo abi karon for example sa This Is My Life, next kamo nga adlaw las 2 sang hapon
padulong diri sa station or tob-tob las 2 lang mga kaaksyon. Importante na mo ang mga magabutan nga taga Banwa or syudad sa Gwa sang Bacolod may tub-tub kamo las 5 sa masunod nga adlaw. Bao ka nami kung magabutan ka man subong abi sa This Is My Life or sa BBB, dason ka man nga adlaw makapadulong, no? Buwas ka pa magkapadulong diri sa Action Radio. Tub-tub ina las 5, no? Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli. Amo nang manami da, no? Ang promo nga magasugod ini sa Agosto 15 tubtob September 17. 5 ka semana ang promo kag mayara sang 2 ka mga winner kada adlaw tubtob Lunes tubtob Sabado. Total ini sang 60 winners mga kaaksyon. Ang posible nga madag-an ninyo cash prize. Okay lang kay do butang mo lang sa bulsa, okay gid. Ang gift check mga kaaksyon, no? Kung gift check ang mabato ninyo, kayang-kaya man. Appliances, kayang-kaya man. No? Cellphone, kayang-kaya man. Ang marubugat rice, kay isa gini kasakong bugas ang imo nga tus-unon. Ay, pero kung pila man lang kamo makaon, sina kundi dako-dako man, binulan man maubos, di ba? Ang draw ang may presensya sang representative gikan sa Department of Trade and Industry or DTI, no? Ang importante magapasakop lang 18 pa taas, no? Pasaka 18 to pwede ka pasaka pero mag 16 to or mag 15 to 17 ikaw hindi pwede, no? Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa promote kay importante matalalapod naton ini mga kaaksyon. Hindi kay daog ka subong, daog ka naman pagadason nga daw hindi pwede, no? Dapat isa lang mga kaaksyon. Pasakop na ha, bantayan lang ninyong team sa Action Radio kay may ginaparagtag na silang nga coupon, no? Dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Action Radio Bacolod mga kaaksyon. Ma-start na ni sa masunod nga Lunes. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan na rin balita ni Akson na John Diaz sa Nukpo, lalaki patay matapos ginlutang, ginlabo kag ginbunoho sa syudad sang Kabangkalan. Kag driver sang truck nga involvado sa aksidente sa Banwa sang Ibi Magalona na talana nga i-release na mga kaaksyon ti pamilya sang minor de edad nga biktima wala na plano magpasaka sang kaso. Ay, pero kay patay itong 17 years old barato mo. Yari ang kauna sa report ni Akson na John Diaz sa Nukpo. Akson John. Patay Action Rex ining isa ka lalaki matapos nga ginatiro, ginabuno kag ginlabo padra sa era mismo sang purok na sinadyahon barangay Tampadon sa may syudad sang Kabangkalan. Ining insidente natabo pasado las 13:30 ang takna kahapon, Agosto 7. Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Jumel Salarda ang spokesperson kag Deputy Chief of Police sa Kabangkalan PNP. Ining biktima Action Rex naging kilala kay Romeo Wanico Itayhon, 38 anyos, kag residente sa Purok Kadlom, Barangay Kamingawan, sa may syudad man sa Kabangkalan. Ang ginbalabagan nagsunrex ang 3 tanan ka mga suspetsado nga armado kag may mga bitbit nga patalom Action Rex. Sa investigasyon diri sa kapulisan Baluan nga nagapanglakaton ining biktima sang nasugatan niya ining 3 ka magulutod nga ginkilalasan by Bernard Bailoses, 44 anyos, Rodrigo Bailoses, 52 ang edad, kag Dodong Bailoses nga senior citizen in Action Rex nga sinantiman sa Purok Kama Sinadyahon barangay Tampalon sa Human nga syudad. Dikto Action Rex kapag sinugatay nila nagbunot sang kalibre 45 nga armas lutang ining isa sa mga suspect particularmente naman si Bernard kagamuling una nga nagtiro Action Rex sa kay Wanico igo sa iya nga ulo. Sa report nga nabaton gani diri sa kapulisan dili kuno ka isa do multiple times gid Action Rex madamo nga beses nga ginatiro sining suspetsado si Wanico ang ang gintuyo gito o kon ulo gid ang igo Action Rex ang pagpanglutang. Sa nakita na sa duha kay bantang mga suspect nga nagamyangon sa dalan ining biktima makapos sa ginlutang ginpalapitan pa gid nila Action Rex kay may bitbit sila gali nga kutsilyo kagamotong ila ginbuno kag ginlabo sa sining biktima Action Rex.
Kinhatok-hatok ni kuno nila krabo ang naglain-lain nga bahin sang lawas sining biktima. Tatapos ang krimen, ginainman nga nagpalagyo mga suspetsado samtang ning biktima kung umiupod ni sa aksyon nila sila kay medyo distansya bala sila ang moto nakaresponde dala sa lugar kay ngagaw inidala sa may Lorenzo D. Zayco District Hospital sa may sunod sa Kamangkalan. Ang panginiman nagdeklarar nga death arrival ni Dr. Riza Garingalao ang attending physician. Yari si Police Lieutenant Jumel Salarda sa interview. Boto sir, may nanawag sa amon. Ini si Ronilo Anico. Utod ini sang biktima kay pagtawag niya dito na sila sa may sa may Kabangkalan na District Hospital. Ining insidente na tabo mga kahapon pa August 7 mga alas 3:30 sa hapon sunod ni sa aton nga nag-inform sa aton ining utod kay sunod sini sa iya galakat na niya nga utod niya si Romeo yung lambatan ni isang 3 ka persona ining aton nga mga suspects tapos may ara ko na sila nga daan nga igutanon tapos mananiging tiro ang aton nga victim sa ulo tapos dire sa baba and then sang siguro mga pila ka beses may na-recover dito mga 3 ka empty shells ko sang 45 and then sang natumbay ning Actually, namatyan si Police Lieutenant Jumel Salarda ang spokesperson sa NOCPO. Ang mga recovery sinidiri, ang mga 3 ka mga basiyo sa bala, sa calibre quality 5 ng armas tutang, galing itong mga kutsilyo, wala kayong gamit sa mga suspetsado, wala na recover. Hindi sila na 3 action rex ang nagkapaladyuman matapos ang krimen. Susubong, ang baldari ni Salarda, gilatingwan nila nga makuha pagid ang dugang impormasyon gikan sa isa sa mga saksi o kung nakakita mismo sa nilun pa din nga krimen, kaga may baluan bala ang lokasyon sa mga suspetsado action rex agod nga madakpan kag kamadri ni Salarda wala man nagkauntat subong ang Kabangkalan City PNP sa pagtipon pa sa dugang impormasyon kay ni Salpalan nga report may mga motive sila pero hindi pa nila mapalayag ang madalom pagid nga motibo sa likod sa krimen action rex. Ang suspect sa likod na wala pa rin sila nadakpan kaya ginatingwaan pa nila nga may istorya iban pa rin mahimata sa mga suspetsado base pa ba ang action rex magsungka ini sa kapulisan. Sa iban pa nga balita, sang Sabado sang gabi, dira sa may banwas sang Ibi Magalona, may naglutad nga isa ka aksidente kung sa riin isa ka motorsiklo nga ginamaneho sang isa ka minor de edad ang nagsuhot action rex ako nagbunggo sa likod sang isa ka nagaparada ako nagapundo nga tracking sa National Highway nga sakop naman ini sang Senda Tinihaban, Barangay San Jose sa may banwas sang Ibi Magalona action rex. Pero diri kay Police Staff Sergeant Henry Mangano III, about traffic investigator sang sining kaso, patay diri ang 17 anyos nga driver sang motorsiklo, samtang pilaso naman ang angkas sining si Vincent Binyas, 18 anyos nga pareho sila residente sa Barangay San Jose sa may banwas sang Ibi Magalona. Ang madri action rex ni mga actually ini ko nung mga biktima kung pilason, alin ni sila sa isa ka namatsan, kag papauli na kuntani. Dugang pa ni mga ang ilang impormasyon nga namaton, wala may kuno nakainom, ini mga biktima, galit kay siguro wala ba nila nakita nga nagapundo, dila ng track action rex. Sa ginpadagan naman nga follow-up investigation sa Ibi Magalona PNP, ginpayag dali sang driver sang track action rex, nga mo nilabungguan, sang duha ka mga persona, ining driver ang ginkilala action rex kay Alex Necavera, 52 anyos, sa Barangay Santa Cruz sa Banang Sumbursa, nga nabiyabi ang isa nila kaupod nga truck, nga radra nagapundo man sa tubang sini. O galing kay isang amo sinang tiyempo, anak ni sa tani action rex, nga maglakat na bala, nagandal niya ang salakyan, sang gulpi na lang nga digdo, nagdiretso sa likod sa iyang salaksang truck. Iring motorsiklo nga ginamanayo sa minor de edad action rex. Nakibot sa karoon sa tuman, kamaskog bilang nagapong kinabatian sa gilantaw niya, at tutuloy nagdasok lapit sa may goma ang ining motorsiklo mismo. Sa karon, sa nasin ko na dead on arrival sa hospital ng 17 years old na driver, pada niya ginabulong sa may Teresita Lopez Landori Provincial Hospital sa sulad sang Silay, ining si Binyas, preso dira sa custodial facility isang Ibi Magalona PNP ang driver sa truck nga si Necavera. Pero ang baldo rin ng mga natala na ini nga i-release sining hapon sa tiyon nga mag-lapse na ang reglementary period. Kaya kung sa Sabado sang gabi natabo ang insidente,
Ang badre ni mga Action Rex, wala na cover ang Domingo kaya hindi nisakop sa implementasyon ng reglementary period. Nagsugod ang pag-isip sa oras ng 18 hours 12 midnight kay na Lunes Action Rex kaya mo ng protocol no nga ginasundan nila nga proseso tubtob ni Action Rex may isip 18 hours sining hapon na talana nang i-release si Nicavera kaya ang badre ni mga na duay man kuno plano na ang pamilya mapasakas ang kaso galing kay dapat sigurohon lang sining driver nga mahatag sila sa bulig pinansal labi na sa ahimos abe sang pagpalubong kag ang mga kinanglanon dira sa pamilya Action Rex. Yari si Police Staff Sergeant Henry Mangana III ang traffic investigator sa EB Magalona PNP. Natabuanan to sa akin na ang upod-yog lang tracking na diriya. Tapos nang pundo man sa hindi man sila pero sa driver ng lakabake nang iya lang ang bala na malakad na sa sa likod. Yes sir. Kung sir nga pagpamakot sila sa mga tatay nila pag nanay to, nagalit sila sa namadda. Nabatin Action Rex si Police Staff Sergeant Mangana ang traffic investigator sa EB Magalona PNP. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jantia. Sunod sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo. Sa mga kaaksyon ta, dalig lang pag-relax na aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, kagangato sining nga mga out of town dugay-dugay. No? May tisianay, kulang palang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita. No? Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kon madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kon snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
kasolusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa ato sining pangalagad Action no Radio Philippine Standard Time launa 16 ang aton oras kadtuan tanay si Action Eric Magbanwa sa balita. Duwa patay sa natabong aksidente sa separadong lugar diri sa syudad sang Bacolod. Maki-update kita mga ka-aksyon. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Action Rex, daw medyo kulo-kulabos ka sa time mo, hindi pa man. Gani man, lang-alang gido. Lang-alang ka gido? Oo. Okay, ara na? Alaha. Ara na? Ara na ang? Way pa. Lunes na. Lunes na, way pa gani. Away pa. Ate ba si buwas sa Merkulis pa, kundi Merkulis, Huibis, kundi Huibis, Bernes Ate, hindi na ako maglapaw to sa Biyernes gani. Kaya daw mapulo pinot na ako maglapaw-lapaw pa sa. Pinot Way ka ginapinota now? Way, sige lang, way tanami mo kung
Mag-Friday mo? Ati, may mahimo kita daya eh. Anong may mo tada man? Yung yabi si Marnie. Laban. Makayabi ito daya, good na ya. Loban siya. Si Shabina Aquino ga pamati galio, Shabina Aquino. Sa di na saya? Taga Sumag. Sa Sumag, Damo ito da listener eh. Sa barangay Sumag. Aksurex, duwa ni ka mga aksidente ang natabo. Una kay nasang kagahon, kay ikaduwa diri ang kagabi, no? Unahon ta ang natabo nga aksidente kay nasang kagahon, mga alas 5:20 dira sa may Circumferential Road, south sa Copinabali sang barangay Alhis, involving diri ang tatlo ka mga sarakyan. Amoy ni ang Suzuki Caravan nga ginamaneho ni Warren Blancy, 42 anyos, taga Purok NHA, barangay Pahanukoy, sa diin nag-travel ini sa north ka direksyon. Sang nag-overtake ang ining Honda Team X nga tricycle nga ginamaneho ni John Dayday, 23 anyos, sang Purok Malapitan, barangay Alhis, sining syudad sa Bacolod, opposite nga direksyon, the same boat sining Aksurex. Sang mabungguan sang sining tricycle ang isa ka Yamaha Sniper motorcycle nga ginamaneho ni Louie Vergara, 41 anyos, taga Purok Ezekiel, barangay Handumanan, sining syudad sa Bacolod, nga may direksyon ini sa South to North Action Rex. Ang masubo dire kiti napatay gid ang ining driver sang Yamaha Sniper motorcycle nga ginamaneho ni Louie Vergara, nga reportedly isa ka security guard sa University of Negros Occidental, Recoletos, Action Rex. Wala na sang sign of lives o kung patay na sang maabdan sang mga rescue group nga nag-responder. Ang ining si Vergara sang makapadulong dira sila sa lugar sa diin natabo ang insidente. Nausuno sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Station Number 7, sa personing interview bago lang gid ngati ang nakabunggo diri una. Amoy ni ang tricycle sa motorsiklo nga ginamaneho ni Vergara, and then ang masubo dire kiti nalapakan man sang ruweda nga ginamaneho ni Blancy, ang ining iya nga multi-cab Isuzu van nga nagresulta gid Action Rex sa kamatayon sang biktima. Nausunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang duha ka mga driver sang tricycle nga sanday Jan Kadayday, kag ining driver sang Suzuki Caravan nga si Warren Blancy, ara karon sa custody sang Police Station Number 7. Dala ang ila sini mga salakyan nga ginamaneho, kag ginaulat karon ni Captain Bonilla kung ano ang mga desisyon sang pamilya sang sining napatay, kung bala i-postro nila ang kaso nga papasaka kontra sa sining duha ka mga driver nga involvado sa natabo nga aksidente kay nasang kagahon dira sa may Circumferential Road South, sakop sang barangay Alhis. Kagabi Action Rex, mga alas 11:15, may aksidente man nga natabo dira sa may NGC exit, sakop na ini naman niya sang barangay Villamonte, sa diin duha ka mga persona nga nagaangkasanay sa motorsiklo ang aksidente man nga nabungguan sa isa ka Toyota Wrangler Jeep. Ang ining duha ka mga biktima nga nagangkasanay sa motorsiklo, ang driver amoy ni si Leonardo Grate Jr., 22 anyos, Action Rex. Ang kasya, ang iya sining live-in partner nga si Maria Erica Perliande, 22 anyos, lunsa ini sila pumuluyo sang Purok Punay, JJ Gonzaga Village, barangay Mansilingan. Ang ining Toyota Wrangler Jeep ginamaneho ni Lenny Mahinay, 39 anyos, taga Purok Kamingawan, barangay Estefania, Action Rex. Nausunod sa kay Police Corporal Jomari Castillo, ang investigador sa Police Station Number 4, nga may kadasigon ang daragan sining Toyota Wrangler Jeep nga nagbunggo sa motorsiklo nga ginasakyan ni Perlialde o po sa isa ni live-in partner nga driver nga si Grate. Pero masubo-subo din Action Rex, kay ning si Leonardo Grate Jr. gindala pa diri kagabi hingagaw sa may emergency room sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital. Pila ka oras nakaligad, nag-expire kay na lang sang aga. Suno sa kay Jomari Castillo, bangod sa lang angkon niya nga pinas sa iya sining ulo, Action Rex. Now, ang ina sining live-in partner nga babae nga si Maria Erica Peralde, ang nakaangkon gid lamang sang pilas sa nato nga bahin sa iya sining katiil, kakaron padayong kaginabulong dira sa may
Corazon Sin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa kay Police Corporal Joe Marie Castillon, ang Toyota Wrangler Jeep kang ginamaniyo ni Lenny Mahinay ara karon sa custodial facilities sa Police Station number 4 Sayman. Ang ining driver nga si Lenny Mahinay kag ginahulat man action rex ni Police Corporal Joe Marie Castillon ang pamilya ni Leonardo Grati Jr. kung ano man ang ila man sini mangin desisyon sa natabo nga aksidente kagabi dira sa may NGC exit Barangay Belmonte kag resulta gid sang kamatayon ni Leonardo Grati Jr. So sa matotal hali kagabi kagira sa kagahom duwa ka mga persona gid ang nagkalamatay sa aksidente. Rason ko nga ang panugya sa atong kapulisan maghalong lang sa pagmaneho sa salakir, especialmente sa mga nagadalasang motorsiklo oras sa kagabihon kag oras sang kaagahon. Mga update kag mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magmano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Toto Ken. May lang pagpamati sa Brohilda Invitational or Brohilda Basketball League, no? Kay Kapitan Garotso sang Barangay 33 sining syudad sang Bacolod. May lang pagpamati Kap Garotso, no? Congratulations sa Team Chihuahua kahapon nga nagdaog batok sa Aka Construction, no? 84-82. Dua lang ka puntos ba? Kag congrats man sa TTUB nga nagdaog man sa ano siya? Design Build. Ayos, congratulations sa kadalagan nga nabaton sang China Team Chihuahua kag TTUB, no? Sa First Brohilda Invitational Basketball League mga kaakson. Toto Ken kag kay Kap Garotso sang Barangay 33 diri sa syudad sang Bacolod kag sa iban pang mga team sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang taring balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapaka-DCT anay kita, no? Ini may kang tanan sa sining 30 anyos more or less nga lalaki blahong nagapanguha sang kayog pakinason ini nalumos kuno ini kag search and retrieval operations nagapadayon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex na nakita na gidman ang ining lumos Action Rex agin report kahapon pasado alas 12 ang taksa sa bayan sang Asinda Filomena, Barangay Burgos, Ciudad San Cadiz nga sa din siya na pangwa sang kayog. Sa konfirmasyon nga ginatag sa aton diri ni Kapitan Rodel Evidente, Barangay Kapitan sa Barangay Burgos, mga alas 10 pasado sinigid lamang aga matapos na nag-resume ang search and retrieval operation sa Philippine Coast Guard kag San Cadiz Rescue. Nakita ini siya sa unhan man sang iya sining nalumsal sang ini siya nagapanguha sang kayog. Ining persona gikilala ini kay Fernando Serna, 23 anyos ang edad kag residente sa Hacienda Enriqueta sa amuman nga barangay. Sunod sa kay Kapitan Rodel Evidente sa aton sining interview. Yun na lang sa na-retrieve siyang Coast Guard. Kaya dapat nayawan na kami ang Coast Guard po sa atong create. Yun nga na-retrieve nyo siya dito banda sa mga area sang sa piyak sa Asinda nga actually Asinda Paiho man mo. No. Na-retrieve yun alas 10 ang aga. So ang report nga ini siya ang nagatrabaho man dira sa Asinda sa may Asinda Enriqueta, may isa ka tuig ka 3 ka bulan nga bata. Kag tuyo sini nga nagpadulong kahapon sa bahin sa suba dira sa Sicaba River agon magpangkayog nga mo gito tabuan man nga ti bubo man ang ulan. Ang report nga ti ang iya sini nga pagkalumos ginapatihan tungod sang mabaskog nga current sa tubig gahapon hasta nagabi gipangita ini siya pero sa uli naggaman ang Philippine Coast Guard nga tatala lang sa mandulom na kag sugda naman pagkaaga. So amo ini nga karon nga adlaw na kita na ang iya sini nga bangkay Action Rex.
Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aton sini nga mga ka-aksyon nga mahilig magkape sa liwat ang Life Extension Coffee Mix aton gid ni ginarekomendar kay mo ining kape nga sa isa ka sachet nga to pag mabakal ini sa mga butika sa tagsanaton ka mga lugar, mabakal man sa Life Extension. Para sa Aksyon BBB program, ini sa Aksyon Roger Gutenberg Report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon na Roger Gotib. Ang balita ni Aksyon Nelson Patinyo kag VJ Apasible ni Aksyon na VJ Apasible pa karunan talang na noya mga balita ninyo kay lang ta sa tiyempo. Gina-recommend tagid Life Extension na vitamin D3 supplementation para sa tanan ini ang Una sa tamang serbisyo. kag isa pa ko sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang
kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon ng Waita malabutan pa sinsyagida pa karunan talang ini sa action reports kag sa action firing line dalas-das na sa action night patrol, no? Sige, salamat gid sa inyo sining pakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Iga sunod na sa diri lamang madugaya upod kay aksyon Welma Sogaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon